Dalayawon na ang ating kabuhi nga Diyos nga diyan gin-preserve niya ang ating kabuhi kag pasalamatan ta man ang kada isa sa aton nga nagaisa kita sa pag abulog sa sininga kagabihon sa pag-remember sa ang kabuhi ni Mama kag ayno nga damo pa din mga pinatugod. Salamat sa inyo nga pagbisita no pag-comfort sa bilog nga family nga ari di subong. So sa kalipay kag kasubo ara ka mo naga-comfort kag sininga kagabihon ginapasalamatan gid namo no ang ari kita di subong agod niya magapamati naman sa pulong sa Dios kag despite sa nagakatabo kabalo ko nga aton nga kabuhi bisan gusto natin nga pugnan but hindi gid naton maano na kay ang Ginoo gyapon ang tagihan no. So pangabay ko ang tanan sa pagtindog sa pag-espiritu sa pulong sa Dios. Para sa manuwali 8 tubtob sa 11 subong nga hindi mapunggan sang tao ang hangin, hindi man niya mapunggan ang iya kamatayon. Pareho ini sa inaway nga hindi siya makapalagyo. Kag ang iya kalautan hindi gid makaluwas sa iya sa kamatayon. Nakita ko ini tanan samtang ginauna ko ang parte sa mga butang nga ginahimo diri sa kalibutan, pareho kon ang isa ka tawo may gahom sa paghalit sa iya isa ka tawo. Nakita ko man ang mga malain nga gindubong. Ini sila pirmi nagasulod sadto sa balaan nga syudad sa Jerusalem. Nga sa diin nagahimo sila sang kalautan kag sa sinimismo nga lugar ginadayaw sila sang mga tawo. Wala man inising pulos. Kung hindi dayon masintensyahan ang tawo nga nakasala, naganahuna ang iban sa paghimo sang malain magapangamuyo kita. Sa imamay nga labing balaan nga maggahom sa sininga Tion Lord, salamat Ginoo sa pag-preserve sa among nga kabuhi kag salamat sa imong mga balaan nga pulong nga naga-remind sa amon Ginoo nga bisan pa man ang kamatayon Lord, masakit man Ginoo nga madulaan kami Ginoo sa mahal sang kabuhi, but Lord hindi kami Ginoo makapugong kag ikaw tagya sa amon kabay pa Ginoo nga ang kabuhi nga ginpaula mo sa kada isa sa amon Lord God, hindi Ginoo i-treasure namon Lord, hindi Ginoo gamito namon Ginoo para sa imong mga kabubuton kag sa pagpadayon namon Lord kabay nga mag-glorify ka sa kagabiyon in Jesus I pray, amen. So pwede kita kapon ko pangabay yung tanga aton nga sang leader